Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time nas 4:51 sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental. Ang aton nga mga suki nga tagparabati didto sa Negros Oriental. Ang aton nga mga kaaksyon sa tabok sa kadagatan, Isla sang Panay, Probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate. Sa kuto malabutan sa atong sining nga broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation, Petsa 18. Sa kinandang liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team sa pagdulog naman sa pinakaulihi labas nga mga balita nga inyo babasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad sang inyo palatuntunan. As usual, mangin kaupod naton ang puwersa sa aton nga mga technical partner. Diri sa Studio A Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM by Kin. Kag makatimbang manaton karon nga hapon every afternoon sa siringa palatuntunan ang aton siringa Patrol 2, ang aton siringa Crosswind Patrol. Pagalambiyong sa pinakabahin sa probinsya Tacloban sang Bacolod, Bantayan kag Imorsuan. Mga aksyon balita, anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado nga edisyon, boylog nato na porsa ni Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto aksyon, Papang Nixon Tahong. Sa ngalan sa inyo regular ang korma sa siringa palatuntunan na Aksyon John Diaz, tagsa ka Sabado. Pat ininyo na Biyernes Sabado, kita temporaryo nga magapungko sa siringa palatuntunan, Action Report Afternoon Edition. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Nabilin, isa ka oras, 6 ka minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Manayan-nayang lakat sang panahon, nagatagiti kag masakit pa ang butlak sang adlaw. Durante nga amat-amat naman ini siya nga nagatunod, amat-amat nga magasalop kag liwat magaabot ang kasisidmon kadulom sa aton kalibutan. Pero may mga porsyon sa nga aton kalangitan nga may paggulugalom. Halong lang kita dito sa Sipalay ti. Ang natabo to kahapon, isa ang patay, 3 ang pinason, sang maigo sila sang kilat. Amo na subong ka agresibo kag delikado sang kilat. Basta gani managuob kag magpangilat, panago na kamo. Kunara ka sa mga wayang, sa mga maligwin nga lugar bla,
sa mga talamnan. Baw pagita kamo sang inyong pasilungan, make sure nga ang pasilungan nyo hindi pag amagon sang kilat. Kadamo na sa mga kaso diri sa aton probinsya nga nagkalamatay tungod lang sang kilat. Bisan pa gani nga ara ka sa sulod sang balay, gasulod pa ang kilat. Ano pagidayhan kun ara ka sa sagwa sa imo balay? Ano ang mga bulo-balita sa palibot-libot sa atong probinsya Tacloban sa Bacolod? At alana nga magasapol si Bacolod City Mayor incoming Albi Benitez, Governor Bong Lacson, Provincial Director sa Negros Occidental Provincial Police Office, kagangaton sila nga BCPO City Director Colonel Thomas Joseph Martir. Ang apat ka mga matagas ng opisyal, dua, isa sa Bacolod, isa sa probinsya, dua sa Philippine National Police, magapungko kag mga istoryahanay, maga exchange note, ideya, kung paano mapahagan-hagan kung hindi gidman mapauntat ang kaso sang pinatsanay diri sa syudad sang Bacolod. Siguro hibaloon gid sang alkalde incoming ni Mayor Albi Benitez kung ano ang mga kinahanglanon, nano ang mga proactive measure nga himuon sa aton kapulisan sa sining wala untat nga pinatsanay tiniruhay sa syudad sang Bacolod. Sa isa lang kasimana, hindi na nga bulan sa Hunyo, 7 ka mga kaso sang shooting incident sa 7 man kasiparado nga lugar diri sa syudad sang Bacolod ang nagluntad. Mga biktima halos nagkalamatay gid. Ngayon ba na nga plano ni Mayor Albi nga pungkuan ini sang City Director kag Provincial Director para nga maisa-isa ang mga proactive measure nga dapat nato nimuon kag kun ano man ang dapat mabulig sang probinsya sang Bacolod sa mga kinanglanon sa aton kapulisan. Di number 1 gida nga kinanglanon sa aton kapulisan ang ila krudo kag gasolina. Krudo kag gasolina kinanglanon ginaiya numero 1 sa aton kapulisan, especialmente diri sa syudad sang Bacolod. Hindi naman ni malipod sa duwa ka opisyal sang probinsya Tacloban sang Bacolod nga nagasaka ang presyo sang krudo kag gasolina. Tikinanglanon ina sang aton kapulisan. In fact, kani pasalamat kita kay may mga good Samaritan, may mga negosyante sa Bacolod nga sadto nagahatag libre nga gatong sa aton kapulisan pagi sa gas coupon nga ginhatag sa aton nga mga business sector diri sa syudad sang Bacolod. Dito na untat naman lang ganito kay ti. Tungod man guro ang rason diri sa likod, nagasaka ang presyo sang krudo kag gasolina nga ginagamit tugong sa mga salakyan naton diri sa aton nga mga kapulisan. Ngayon man nga plano ni Mayor Albi kaya sa pagpungko yan sa bulan sang Hulyo, at least bisan paano daw maayo ang iya sining panimuot kag mangin maayo ang direksyon sa dalagan sang peace and order situation sang atong sinisyudad sang Bacolod. At least pabor man ni sa aton nga mga kapulisan kasi sigurado ko damo gidi ayo si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa aton nga alkalde sa syudad sang Bacolod, say managuro sa provincial director naton sa kay Governor Bong Lacson. Pero diri sa Bacolod tiya mo na
gusto mangguro may baluan ni Mayor Albi kung ano ang mga sitwasyon kagdalagan sang mga kaso diri sa Dakbanwa sang Bacolod. Kung bala may progress man ang ila sining investigasyon asto sa pag-identify sa mga persona behind diri tanan sa mga kaso sa tiniruhay sa Bacolod kag ang nangin motibo sa mga kaso sang pagpangluthang diri sa syudad sang Bacolod. Mayo man na. Kaya muna again suliton ta ang mga krimen nga nagakatabo diri sa Bacolod biyan ka kontrol sang aton kapulisan. E kung kabalo lang ni si Colonel Tomas Joseph Martir nga may tiruhon sa amuni nga lugar, sa amuni nga purok, sa amuni nga barangay, sigurado ko butangan niya na duwagro ka team sang pulis. Di makibot ka na lang perme. Sang Miyerkules o sang Webes, may gintiro sa likod sang Moonlight. Patay. Webes na sang gabi, pag abot kagabi, Biyernes, may gintiro naman to sa may Purok Langiso, sa Barangay Banago, patay man. Ano pa mga amigo, tanga iban nga mga hepe sa Bacolod, gasili man niya ba, kabay pa, nga hindi magsabat di sa area ko. Itong halos tanan nga hepe sa Bacolod from 1 to 10 nagapangamuyo gid nga way sa mga magluntad nga shooting incident kagabi na obserbaran namon bisan di nga kanto sang Bacolod di nga malabayan kung kaisa namon specialmente pag puli namang gabi ni Action Zel Minardo daw nagaigpat-igpat ang mga patrol car naton di. Muna nang mahimo sang pulis Police Visibility Patrol para nga mauntat ang mga plano ni sang mga laing ginawa dis Bacolod. Galing kati kalabanan sa mga kaso, ari kakatabo sa mga secluded nga lugar bla sa Bacolod naton, mga purok kag mga kulokalye nga daw. Hindi gani kasulod ang tricycle mo. Solo makasulod motor kag bisikleta, tricycle ko sa kanila di pa kaigo. Kaya mo na lang mahimo sa pulista, libot kong gabi, blinker, sa mga lugar nga nagakatabo ang aton sining nga krimen. Ang nami pagitani di ngay mo unta, kung hindi tigid man mapauntat, mapaganagan ta mga tiniruhay kag pinatsanay diri sa Bacolod, kay ti ginatawag nga manpower kag mobility medyo may gamay pagidman nga kulang sa kapulisan tamong dapat ani bala itap taniho ang mga barangay tanod tabla mga bipat ta sa mga barangay tabla dako ginitani ang mabulig mong sa tudtuod lang ang mga concern barangay bala nga may mga tanod kung gabi libot man ng kamubi sundan yung lang tanod sa barangay Panokoy bla. Kay galibot ya kung gabi kagahon. May time clock na sila yung maglibot. Oh, sundan yung barangay Panokoy bla. Kay may time clock ya. Kagkada gabi galibot kaya nga amon barangay tanod. Munang isa sa mga mapabugal ko sa barangay Panokoy. Hindi kay kumo kagawad ko da. Ako sa hindi pa ko nakagawad sa una, nakita ta na ang dedikasyon sa aton nga mga tanod. Specialmente sa barangay Panokoy. Galibot na sila kada gabi, kada kagahon. May time clock na sila nga inoglibot, kag inogpahuway. Ang mga kulokalye, ang mga purok sang amon barangay Panokoy, nga sarang masudlan sang amon nga service sa barangay nga nagalibot kami blinker man ginasulod ina sang amon nga barangay tanod titani kon mahimo ina sa iban nga barangay sa Bacolod much better nga makabulig-bulig sa aton nga kapulisan ina suwestyon ko lang na dako ya mabulig sa mga tanod naton di
sa mga barangay naton sa Bacolod. Maglibot kada gabi bla, kada gabi. Kaysa man na sa mga pamagi mong nga ma-preempt naton ang mga supposed plano sa mga laing ginawa da. Tapos kung may mga makitaan ka mo dira nga mga tao nga daw kamalamalahan kung gabi, 10 oras sa gabi, galagaw pa, si taon mo na sa aton nga mga barangay tanod. Ang aton nga mga bipat para sa barangay, kwanta ni bala, i-activate ni sila bala kada gabi. Katagaan tagin sila yasang papel bala nga mag-maintenar sa katawhayan sa mga barangay diri sa Bacolod. Kag palihog man sa aton bala nga mga barangay opisyal, sa aton nga mga barangay kapitan, tagain nyo man alawan sa inyo nga barangay tanod. Sa barangay Panukoy may alawan siya ang kwan, ang amon tanod da. Bisan paano makabulig-bulig sa pagpulaw-pulaw nila da. Kag ang amon barangay da sa tuod lang, ang kada bangga da, may mga kwan na ya, may mga gate na da kami ngin butang nga 10 oras ang gabi pag alas 12 ya o alas 11 ginasirhan na namon da. Pila lang da ka mga alagyan kag dalan ang sarang makasulod ang mga salakyan pag patak ya alas 11 ya o pagpatak alas 12. Sira na natin yung mga mayor nga dalano namon da sa barangay Panukoy. May mga dalan ang kami ang ginabuksan. The rest na nakakandado na daya kag may gate ginada ang ginabutang. Amo na mga bagay nga makahatag bulig sa mag-maintenar man sa katawayan sa syudad sa Bacolod. Kaya kung may magsulod na iya, 10 oras ang gabi nga malabayan sa patron namon sa vicinity sa barangay Panukoy, gina-check ina sa amon nga mga barangay tanod. Tanod bipat isa ina nga makabulig sa aton kapulisan. Ano gani kay may mga friends ang mga kapulisan naton nga mga force multiplier. Force multiplier nga nagaupod man sa pagpatrolya sa aton kapulisan. Nga naga-render libre sa ila serbisyo, mga taga Comrade, o ano pa da, taga AXI-IS, damo din mga makabig na ton na force multiplier nga nagabulig libre serbisyo upod sa aton nga kapulisan. Para sa ako niya ang barangay tanod, ang aton nga bipat, isa gini ang makabulig ya na makapahagan-hagan sang krimen. Tagaan na nila time clock bla ang mga oras nga pwede sila kagwa kag makapahuway-way gwa naman liwat. Amo nang mayo nga isa sa mga proactive measure nga himuon ta. Hindi tala permi pag isalig sa pulis bala. Kung isa may batasan kita nga mga Pinoy, akong makawatan kita, matakla sa kabatan ng balay ta, dayon ta nga ibasol sa pulis. Nabi kay ang pulis way galibot mo. Ikaw mismo nga tag-iya sang balay, mangin security conscious ka man Hindi mo na pagpermi pagsalig sa pulis. Kung ikaw tag-iya sang balay, obligasyon mo na makatagabi i-check mo ang pagsira sang gate sang balay mo, bintana kag portahan sang balay mo. Kaya kung kabalo ng pulis ang balay mo, sa kaon sa kabatan na ma-standby ng pulis sa bilog nga gabi balay mo da. Muna bla, muna permi ang batasan taya. Kung maholdapan taga sa dalan, masilig na yun nga, kaya namang pulis sabi, may kalagaw. Kung matiruhan tada sa dalan, masilig sabi kaya yung pulis sabi, may kalagaw mo. Pila 7 kakaso sa Bacolod Doon pagbaso lang na permis pulis. Nasiling ko bala, sinabi nga city director ang gusto na may pinatsanay permis sa Bacolod, wala. Sinabi ang hepe di nga gusto nga may tiniruhay permis sa nga EOR, wala. Kaya man ang pulis tagalibot man,
Kita tala kung gabi ga police visibility patrol man na sila. Kung sa kanay ka checkpoint bang? Buti yan kung anong bantay sang pulis sa mga malaing ginawa, mas doble ang pagbantay sang mga laing ginawa sa pulis. But silingon, buli lang sang pulis ang ginabantayan sa mga tao nga may plano magpanghalit, mangawat, mamatay diri sa syudad sa Bacolod. Laka ka lang nga kakita nga may gintumba, kag may gintiro nga tao nga may pulis. Kaswalidad na ikakatabo. Ngayon na bilang matabuan nga ginhold up si Juan de la Cruz. Na timinga lang nga may pulis. Oh, nabla. Palo kang kriminal yan, maghimo sang krimen. Hindi na sila maghimo yung nga may pulis. Kung mangawat sila, hindi na sila mangawat kung may pulis. Oh, nabla. So kita mismo nga pamuluyo, mangin security conscious sa mga utod nato nga nagapamati karon nga hapon, kung may bulubinlod ka, kung may sabid-sabid ka, kung may mga threat halimbawa sa kabuhi mo, dapat ikaw mismo mangin security conscious. Hindi kayo may threat ka sa kabuhi mo, gabi malagaw ka pa, malibot ka pa. Bala mo nagid nga may pamahog sa kabuhi mo, hala ka pa imo ya kalambiyong kaglagaw kada gabi. Oh, bla. Mutsilingon, imo ko galingon, imo bantay. Kaya kuya kabalo ko, ako ya gapati ko, kakabalo man tanga ang mga kapulsa nato ni sa Bacolod, sa mga kaso katulad sini Pinatsanay, way manigaunta sa ilang investigasyon o galing sometimes ang ilang ginatawag nga mga resources, ang ila sining nga mga kinanglanon kung sa tinimitado man. Kung saan tao nga natabuan na gid nga ara na gid natabuan nga gintiro si Juan de la Cruz. Kung saan masini pa nga way ko sir kabalo, way ko kita bag ulang ko di. Oh. Ambot. Way ko kabalo. Munang kalabanan nga makuha ang impormasyon sa pulis naton. Tamo na siling ko bala ang pagsolbar sang krimen. Hindi lang niya siling obligasyon sa pulis. Kundi kita nga pumuluyo, may moral man nga obligasyon. Paano? Hatag kita impormasyon sa pulis, sikrito lang. Kaya ang pulis na ton, kabalo gina magtago sa inyo identity. Di ba? Taguon na ng imo sila identity, gailang gamay nga informasyon ng pulis ta, kung may nabalaan kagabihan sa kaso, sa sekreto nga pamagi. Kaya ang pulisya, sila na niya ma-develop. Kung may mga impormasyon kamo dira nga ginahatag sa ila, i-develop na nila ang inyo identity. Taguon sa pulis, nakakabalo man ang pulis ang risgo mong muna ko isa nga ti, hindi mata makabaso sa tao. Kaya man siling man na sila nga ti, kung maghatag ko na impormasyon sa pulis na nabalaan ko sa krimen, ano makuha ko da, ay base ako payatana ang bultadahan. Bagay may rason man. Pero kung naman na permi nga itong thinking, ang theory ta, nga bisan kabalota nga sa kabalo kita, sa natabong ang krimen, kabalo kita sa ngalan sa tao nga nagtiro, kung tagu-taguon ta lang na, although nga tiyong pulis aton, maninguha man na by all means, i-explore man na ina tanan-tanan nga mga gusto nila may baluan. Kita mo sa filing sang case kung isa, ang pulis na kung isa, mabinggo nila ang mga suspect sa krimen. Ang problema kung isa, testigo naman. Hindi mag-execute affidavit. May mga kaso ganun sa Bacolod nga Pinatsanay nga identify na ang suspect, na-establish ng motibo, naka-execute na affidavit ang complainant, pamilya sang biktima, sandalo na sa korte para nga i-subscribe ang affidavit kag ipasaka sa City Prosecutor's Office. Ay pitik sintas, nag-isol ang witness, mismo ang pamilya sa biktima. Yes sir, hindi na lang ako mag-file kaso. Di abi. Di ko sa nagkakalomural man ang pulis naton. In spite sa ilang trabaho, pulawan nila, tanan-tanan, igo na sa filing sang case.
hindi na interesado ang pamilya, ti abi. Diyan mo na kung isang ginahimo sa polis naton, para nga hindi man sila maigo, ginapagsikot na sa affidavit of non-interest ang concern nga family. Para nga mag-reflect man sa crime statistics sa polis naton, nga tani, good as solve ang kaso Kung na-file ang kaso sa korte, di kay pamilya, hindi magpasok, hindi magpakuan, hindi nila nag-isol na lang sa ila sila nga plano nga i-file ang kaso. Ang ginahimo sa pulis aton, ginapa-execute affidavit of non-interest ang concerned party para nga playing safe pa ng pulis tayo. Ang importante na sa aton kapulisan, kung nagapamati man sila karon nga hapon, siguro ti a matter of dedication lang kapisan kung may gintiro da, paluapan nyo lang. By all means, sa resources nyo da, imuan nyo. Muna lang na yung inyo da ubra mo. Ma-identify ang suspect, kung di man sa madakpan, ma-establish ang motibo, may mga ebidensya nga makuha sa crime scene. Pero pwede nyo naman na mapasaka ang kaso. Sang sa pawalaan nyo lang. Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:16 na. Check tayo nga ito sa nga patrol to. Ato sa nga crosswind patrol. Lantawon tayo kung ano ang mangin outcome sang pagpatawag sa Lunes ni Mayor Benitez ka Governor Lacson sang Provincial Director kag City Director naton di sa syudad kag probinsya sang Negros Occidental. Balon tanay ang traffic report ni Actiondale, sitwasyon sang Bacolod, Sabado naton sini nga pagpangalagad petsa 18 bulan sa Hunyo. Yari si Actiondale sa patrol. Dale, mayong hapon. Yes, happy Saturday, Action Eric. No, grabe, ginugtas mo sa mga shooting incident diri sa mga syudad sa Macol. Why man gina-explicar ko lang gabi para matyagan sa pumuluyo tabla. Ang mga Action Eric, kay ting boundary baso lara sa police mo once kami mga shooting incident. Police dayon ang ginabaso ng Action Eric nga daw ginaubraman nila ang ila sini nga mga responsibilidad. Meanwhile, subong nga Sabado sang hapon sa paglibot sa patrol sa pila ka mga lugar diri sa mga syudad sa Macol Action Eric, kaya antes kita nagpadulong subong diri sa mga syudad sang Silay para sa isa kakahiwatan natin naglibot-libot na kita dira sa pila ka mga dalanon sang syudad sang Bacolod Action Eric. Ngati makitaan subong naton nga kaina nagtulutaliti pa Action Eric mga around 2 PM sang hapon. Pero subong ngati nagtulutaw hayman no ang aton sining panyempo, especially sa pagpadulong naton diri sa mga syudad sang Silay nagasingkal ang kainiton na Action Eric. Subong nga hapon ngati subong may sa diri kakahiwatan nga ginapatigayon sa Magic Land Event Center Action Eric ang otini sa inaugurasyon kag pagpanumpa no ni re-elected 3rd District Congressman Dr. Jose Francisco Benitez Action Eric. Kaupod man diri sa may syudad sa Silay Action Eric. Silay nga area? Ako makita mo dira sa atong sining live feed amo na siya subong ang nagapatigayon nga kahiwatan diri sa may Magic Land Event Center Action Eric. First time ko actually nga magpadulong sa sining lugar. Iti sa ka amusement nga area Action Eric sa Magic Land dire na sa Silay. Magic Land diri sa may Silay Action Eric kati makita diri natin diri sa isa ka event center kati kung may mga kahiwatan pwede di makapatigayon Action Eric pang mga activities magluwas mayroon man diri sa pila ka mga rides nga ginatanyaga sa sulod sa sining pasilidad Action Eric. Subong gani nga mayo ni nga mga panyempo bangulan na gulanti okay gid no. Tuloy na tuloy ang event diri sa aton sining mga nagdalaog nga konsehal. Karon ta lang mga councilors Action Eric sang Silay City ang nag-take oath sa tubangan ni Dr. Benitez and then si re-elected Congressman Benitez nagpanumpa siya kay outgoing Silay City Mayor Mark Goles. So amo ni subong ang kahiwatan and then dugay-dugay mera sang State of the District address ang igapalayag no si Congressman Benitez. So kaina samtang nagprepara pa Action Eric antes mag-umpisa ang programa may kailangan dili ka mga personalidad politiko ang nag-witness kag nagtambong man
sang sige nga kahiwatan tukay na si Mayor like Albe Benitez, isa diri sa mga dinapit nga bisita since utod niya ini. Okay. Si Dr. Jose Francisco Kiko Benitez Actionary kasi wala mo siya nakaluwas sa katapos ang media kagin kuan sang reaksyon kung ano bala ang mga tikang pagaymuon sa incoming administration sa sining liderato actionary regarding sining mga asod-asod nga mga shooting incidents nga nagluntad diri sa may syudad sa Bacolod. So far subong June 2022 updated man no si Mayor Lek Benitez sa mga nagakatabo sa may Bacolod City, especially sa peace and order nga aspeto actionary. So ang sabat kay ina ni Benitez is sa Lunes nga adlaw mayra sang pagsinapol nga patigayunon siya upod si Governor Bong Lacson, ang City Director sa Bacolod City Police Office Lakisman, ang Provincial Director sa Negros Occidental Police Provincial Office Actionary. Lunes sa hapon amo ning sining ging kasugtan actionary ang topiko diri is paano ma-address ining mga asod-asod nga mga shooting incidents diri sa may syudad sang Bacolod Action Eric Kagtiko na gid bala ang mga dugang pagid nga kinahanglanon sang kapulisan para mahatagan sang solusyon kag masolbara ining mga nagakatabo actionary kay hindi na masulit pa nga mga insidente. Sigurado na pangayoon sa police dato na number 1 kiti ang ilang nga krudo kag gasolina Amo man gani actionary nga limited man ang budget sa aton siniyang kapulisan, especially nga nagataka ang presyo sang gatong. Dong makita man naton actionary nga per me man nagalibot ang mga patrol sa aton siniyang kapulisan sa Bacolod City Police Office like ang bago nga mga pick up, ang mga patrol car, may mga checkpoint man nga ginapatigayon sa ugaling kun may lain kay nga plano, lain nga ginawa, siguro man actionary nga hindi kaya malakpan mo amo na ang mga expert na kumbaga sa mga illegal nga aktibidad. Pero hopefully by Monday mayroon na sa mga additional nga mga steps sa aton sining nga kapulisan kag tikon anong ila sining kinahanglan hindi sila maguya-uya nga mag-demand or magpalayag kung ano gid ang kinahanglan nila sa experience nga amo na nagapalapit sa sila ang mga opisyal sa Bacolod kag Negros Occidental para at least hindi man mahadlok bala hining mga future investors nga magpadulong diri sa may Bacolod City para man magnegosyo action Eric. Actually Bali Benitez may update sa action Eric kasi iban sa mga kaso sa shooting incident nga nagalod diri sa may syudad na solbar gid man nga according sa iya may pasakaan man sang kaso ini mga responsable sa pagpangluthang kag dati amo na gani nga naka-mention mo siya nga sa Lunes nga adlaw ang aton niyang kapulisan mayra ko na sang scheduled nga press conference nga patigayonon para at least ma-aware lang publiko no ma-press con kag may baluan nga out of 7 cases subong June 2022 pila diri ang nasolbar pila na pasakaan sang kaso. Kasi mayo man nabutang para at least ang mindset bala kag paramduman sa tawag syonalik ma-inform sila regarding sa mga ining shooting incidents ngati may mga nagkakasulbar gid man nga mga insidente sang pagpaniro diri sa may syudad sang Bacolod Action Eric no ngati amo na no kasi ang sinumay wala man sa mga opisyal sa Action Eric diri sa may syudad ako na probinsya kundi mga lugar nga luyag sang galong bala nga komunidad ang Pinordia. Sino man nabi gusto ka si director ka may pinatsanay permitis Bacolod kag chief of police man why gid? Yes, actually na sakto ginaaluyag sa tanan sang kalinong orderly nga pangabuhi kag wala sa mga kriminal ka o galing nga hindi malikawan kisa nga may mga individual nga nagasulod sa mga illegal nga buhaton, illegal nga mga aktibidad nga posible ginatanaw sa kapulisan nga mo man ang kabangdanan kung natabo ang pagpaniro diri sa may syudad sa Bacolod. Amo na gali bag action deal bala nga kung may kontraka, may pamahok sa kabuhi mo or may sabid-sabid ka, hindi ka na maglagaw kung gabi para safe ka. Amo man gani action Eric kay kung ikaw nga isa ka tawo wala kay pang kontra mas kumpiyansa kaya nga magwa sa publiko action Eric nga wala kay blagawori ay basi bala may nagahulat sa akon basi bala tambangan ko halimbawa bala ang classic example mo na dilo halimbawa kabligya ko sa bo masaling ko hindi na ko mabligan ni sa bo kung gabi kay kadelikado di ko na magwa exactly action Eric ang pinakapunto gila siguro is hindi na magintra kaya mo na gani hindi ka na lang magintra yung tatay mo na lang amo na pinatsanay sa Bacolod di ka padalma sa pulis ang kaso ang motibo droga maligya ka pa droga galing kita magisa may tao gidya nga way gidya kardlok patay kung patay tutalaw ay
kisa ka na action direct, hindi man ikaw ng mga netizen nga magkomento sa social media nga drugs naman ang rason, drugs naman ang rason. Kang sini nga mga shooting incident, kaya mo na yung nagagawa sa investigation sa atong sini nga kapulisana. Kagati hindi man niya dali nga mga investigasyon ang ila sini nga ginapatigayan antes magpagawa ng statement nga droga ang ginhalinan or motibo sang criminal action direct. Kundi mga ginakot-kot giniya ang mga background sining biktima, mga involved nga mga personal action direct ngati ang nagresulta nga droga actionary ang kalabanan sa mga rason kung nagakatabo ini mga shooting incident diri sa may syudad sa Bacolod. Ang mga term nila actionary no ginatsangaw pa no. Doon na tsangaw, doon na balaod. Sila ko ganay kay Colonel Tomas Joseph Martin ko sir one time bi halari bitlogs Carmelite. Oh. Mahalad. Halaran to. Ang mga reaction na Eric ngati hopefully sa pagpungko sa mga new administration na kag mahatagan sang solusyon action Eric kag may mga steps kumbaga may mga specific nga mga butang nga ipatuman or sistema para at least ang mga pumuloy din natin hindi man magkugbat especially ko na kagabihon actionary. Karon sa gabi, check naman ang sitwasyon nila sa may night market. Kaya muna siyang unang Sabado or weekend nga patigayon ng actionary dirang night market sa may dalan Balesteros. Pero kay na interview natin diri ang bitaw spokesperson kasi Sir Dennis Perpa nga so far wala sang problema sa lakas ng trapiko sa may dalan Araneta kag dalan Lozori or dalan Gatuslao nga naga-connect actionary sa may dalan Balesteros. So karon sa gabi ilang taon ta kung kadamo ang mga tao nga nagapadulog diri sa unang weekend sang Bacolod Night Market nga nag-umpisa kahapon nga adlaw. So far diri sa mga syudad of Silay nagapadayon na ang activity actionary kag Dugay mag-aatay na sang State of the District address si re-elected the 3rd District Congressman Dr. Jose Francisco Benitez. So far actionary kang morning observation report nga madulong sang patrol subong nga Sabado sang hapon. Rekta diri sa mga syudad sang Silay ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Report live gikas Dakbanwa sa Silay ning pagpanumpa sang re-elected congressman sa 3rd District dira. Balikan talaga karon si action there sa mga natipon niya sining mga action balita pag may time sa balik niya sining pagpangalagad. May hapon dira kay Ana Sinoro kay Emilia Hiponea sa kay Yvonne Butcher sang Germany naka-like na naka-share na sa ginatamiyaw yang iya sini nga mga pamilya dira sa Banwa sang Morsya. Si Jam ara naman si Ray Flores Baryoga ginatamiyaw lang pamilya Barbas kag Torbela dara sa Barangay Pandanon Banwa sang Don Salvador Benedicto. May hapon dira kay Virgie Olpinda sang Silin Homes. Uy, sinong Romulo Batang ara nawa. Pa-check attendance lang siya. Sinong Romulo Mulo Batang. Driver ni Cap Bibing Noble. Joe Silin, mayong hapon. Sa kay Alin Marlinko. Ara man si Osimong Caltoriliawa. Si Marilo Baron. Si Alin Lowy Himutea dira sa Kawayan Kaliling. Pamilya Hidlayan sa Bacolod ginatamyaw lang may lang ko nga pagmonitor. Ni WT Olarte sila niya good PM actionary tama obligasyon kada isa hindi gid isalig sa mga pulis kay hindi ini sila 24 oras ara nagapundo sa lugar. Correct? Kung nagapundo man sila tang kabatan di man na maghimo manong patay tao hindi man na paniro sa lugar kung may pulis, di ba? Raquel Rama mayong hapon siya good PM actionary sa Mundi gani sa Barangay 4 wala gid kami kakita nga nagalibot ang tanod. Sakay Ana Sinoro dira sa Barangay Lagarangala Carlota pamilya Pilar mayong hapon dira sa inyo. Oy si Sel mayong hapon dira kay retired Major Neil Exaltado
May nanggabulo bakasyon niya sa Amerika. Sir, way kita da. Monitor sa aton si retired Police Major Neil Exatado and family. Bawas to BJ apasiblio ga monitor man sao. Diding alohamiento da may hapon gida. Kay Toto Ronnie Gordon, kay Bomber Tolosa, Rems Mamilia Berden, Martin Aliling, kay Manjo Arnejo, sa kay Rowena Castillo de la Cruz, uy, sa kay Tita Ems Abuso, may hapon gid, Tita Ems Abuso, kay attorney da, mayong hapon gid kay Kadi Laurilia, kag kay Alex Montesa, baw mayong hapon dira sa inyo, kag maayo lang gid nga pag-monitor diri sa inyo palatuntunan. Ay, puwerti. Naga-monitor gisa sa aton diri nga palatuntunan. Salamat gid sa inyo nga pagpamati per media. Kag pag-upod kada hapon, ha? Sige, magabalik kita. Pagbalik naton, report sa ato sa mga Patrol Unit Reporters pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Southern Plus Gold. Ako gali. Nagali. Try ko gid inom ang Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050,
Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basi para traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundo nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale,
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa... Report gikan sa New Government Center, Dalon ni Action Art Tayupon, Bacolod City National High School, may bago na nga principal. Umpisa sa Hunyo 13 sa Lunes kadlaw. Yari si Action Art Tayupon sa report. Action Art, may hapon. May nga po Nakson, Eric. Actually, ang order siya last Monday pa. Pero kung may transition silang ginahimo, silang din ni Principal 4, no? As newly promoted principal sa Bacolod City National High School na si Richard Ilangre, yan more or less matapos siguro ang transition nila. Mga July 1 siya of 2022, magkaumpisa sa trabaho aksyon Eric ka. Okay. Now, although report na siya, kagdara na siya subong ka. Okay, notot ang ninya ni Action Art Tayupon, i-check taliwat balik, no? Ini pagpungko ni Sir Hilangre bilang bagong school principal sang National or Bacolod City National High School. So by July 1st pa siguro magapungko. Action Art, tapos come back? Yes, actually aran na sa report galing kay by July 1 ko na ba si patapos-tapos ang mga documents, ang pag-turnover kag tindira na siya hitso-diretso na gid nga magpangalagada. Pero dira na siya subong actually ga report subong. Now, sa nibaluan nga before pa man na promote as principal 4 ining si Richard Hilangre, nagserbi siya nga principal sa Handuman National High School. Okay. Sila nga 4 years siya dito nga nagpangalagad. And then after his promotion, at least siya ginhatagan dira tiyempo nga makabulos sa karon OIC dira sa Bacolod City National High School. Sila nga ang big challenge sa part ko diri, sila nga kay ang number of enrollees na masami aksyon, Eric, hindi magnubo 8,000 ka mga estudyante mo. Amo na ang kanamuon nila kag siling padiri ni Richard Hilangre nga siling yati ang Bacolod City National High School do amo bala iniya ang nangin ideal school sa Bacolod City nga nag-umpisa gid kag ang records no kon in terms sa academic records niya Portiman nga amo na sila ang luyag niya padayunon kag pagitaan pagid no sang dugang mga program at least makabulig pagid sa mga estudyante nga mangin produkto sa ulihi
sa Bacolod City National High School. Yari si Richard Hilagre sa aton sining interview. After 4 years as Principal 3, so I am promoted to Principal 4 sa Bacolod City National High School starting June 13, no? May transition kami ni Sir Alan Pumada kay siya sa buong OIC dira. Then most likely ang pinaka ma-complete namon ang among transition is on the first day of July 2022 action act. So dako ini nga challenge kay ang Bacolod City National High School kaya mo siya ang daw flagship school sang tanan nga mga schools sa division of Bacolod City. So mo nga ginhingad ba ni siya halin sa 1948 no nga Bacolod City National High School kay yan niya sa Bacolod City nga high school gate. So it's a big challenge on our part kay mga 8,000 ang mga enrollees dira. And then ang mantra na daan sa buong Bacolod City National High School basta City Hainon Baskog Kampiyon. So meaning so in all programs and projects ng division of Bacolod City, isan sa mga academics or whatever, mauna gid kag leader ang Bacolod City National High School. So amo na siyang pinaka-aim nga maka-serbisyo sa majority of the students in Bacolod City kag malagaran ng mga teachers dira. So amo na Sir Richard Hilagre ang karon principal sa Bacolod City National High School. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Artay Hupon report gikan sa New Government Center. Sa iluhan naman ang balita gikan naman sa Negros Occidental Provincial Police Office report na Aksyon Albing Graba, estudyante biktima sa pagpangawat, kawatan na dakpan sa Banwasang Hinubaan. Yari ang mga report updates sa Negros Occidental Provincial Police Office report ni Aksyon Albin Graba. Aksyon Albin, may hapon. Maayong hapon sa imo Aksyon Eric, priso karon sa custodial facilities ang Hinubaan Municipal Police Station ang ginaligar kawatan samtang nakapalagyo pa ang upod sini matapos gingkawatan ang isa ka estudyante kahapon sa Purok 2 Barangay Alim Banwasang Hinubaan. Sunod diri kay Police Major John Ganzon, nagpangayo sang bulig ang tagreklamo nga si Maria Teresa Tubulia matapos na diskubrihan nga ginsulod sang kawatan ang iya sini nga puluyan kaging kuha ang iya importante nga pagkabutang kaangay sang iPhone 6 cellular phones kag isa ka unit sang DSL. Sa inisyal diri nga pagpangusisa sa mga kapulisan, pwersa nga ginabrihan sang mga suspect ang window glass sa puluyan sang tagreklamo ginsulod kag gingkawat ang pagkabutang ni Tubulia. Sa diin sa follow-up operation naman sang mga kapulisan, nakilala kag nadakpan si John Rick Singson, 21 anyos, samtang nakapalagyo naman ang upod sini nga si Armando Katubay, 31 anyos, lunsay nagapuyo sa Barangay Alim, Banwasang Hinubaan. Ari ang pahayag ni Police Major John Ganzon. So nadakpan ng isa na suspect, pero ang isa at large. So, hindi pa pala naman to kay according sa isa na dapat at ako itong items na nakuha, mga cellphones, DLS, kaya pera. So, asok na niya pala naman no, may cover no, ang mga natula. So, hindi na pa pala itong isa to. And then, pamiyan na po tawang or gintago. Hindi na pa pala itong isa mo. So, may misigarator naman yung isa niya. Nakpan na. So, dilit nila possible na magparado ng iyong opod. Sir, ini si John Rick Singson, sir. Anong kategory niya ni sir? Bata pa nga niya. Ginata pa naman sa akin may mga affiliation na sa grupo or duwalagit sila. So, hindi pa ito kapag sa affiliation na siya. Pinaka-background na. Pero ining tagreklo mo sa positibo nga ginatulo niya, ining si John Rick Singson, sir. May naka-witness din na sila pa nag-sulod. So, after ng investigation, naunap niya si Singson. Pero wala naman siyang item. Ato to sa upod yung nakapalagyo. So, muna siyang continuing pa nga niyang pag-investigar ka para ma-recover o ma-natulan niya. Ang pahayag
ni Police Major John Ganson. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Salamat gid, Aksyon Alvin Graba, report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang iban pa nga mga daragko karon nga balita sa New Government Center, sa mga balita lokal kag balita nasyonal, mga mainit nga balita isyo, tutukan pamatian nyo ang pagpangalagad dugay-dugay sa action firing line ni Aksyon Marlon Hinovea. May hapon dira kag may nga pagmonitor kay Zoraya Iscusio. May hapon dira kay Soraya Iscusio dira sa may syudad sa Lacaro, taga-monitor gid siya. Gin paibalo ako diri ni pare ko John Solinap kag ni kumare ko Ronaldin Solinap. Bawo na hidlaw na ko sa migo kong gwapo, si pare ko John Solinap kag si kumarita Ronaldin Solinap. Di kami ganit nagkuparihay ni pare John man. So, nakahidlawan ko ng paboy, ha? Ramon si pare John Solinap pabo mo sa barangay Araal bla mo. Kulagrangan yung porte kadlagko ng mga paboy, ha? Kitaan ko to sa post sa Facebook bla. Tangkong ang ginabubo dyan. Sus, mabubod siya gani. Gabaha ang pabo. Ay, puwerte. Parin John Solinap, may hapon na si mo. Regards na kay Ronaldin Solinap. Laro ko kay pare John. Duga na kami ba kita na eh. Katanay kami. Last daw, amo to ang pagpakayo ko, balay ko sa atop. Pagka pamati man siya gapong lisaksyo radyo. Kabulubat siya ka manuwan sinawile pare John. Magabalik ang inyo siring nga palatutunan. Pagbalik na itong dugang anta ang aton nga mga balita. Pagkatapos lang sa aton importante dugang pa nga mga pahibalo. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong.
Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sa Radyo. Pabalik diri sa ato kapawalagan Action Report after an edition Biyernes nga presentation. May hapon dira kay migo ko ay Ayano Bunda ga monitor gid siya ho. Mayon na nga pag-monitor ka, mayon na nga pagpamati sa aton sini nga pagpangalagat. Sa kay Mary Angeles, mayong hapon gid ba? Ga monitor ka man gali ha. Kay kumpare ta Felix Diamante mayong hapon gid. Monitor man sa ato sinipamalagan si Palita Felix Diamante. Scout Ranger sa Binalbagan may hapon gid. Muman kay Nina Litoy ga monitor man diri sa inyo sini nga palatuntunan. Salamat gid sa inyo sini nga pag monitor karon nga hapon diri sa inyo nga program. Balikan ta ato si Patrol 2, balikan ta si Action Dale Salazar sa mga natipo niya sini nga mga aksyon balita. Action Dale sa Patrol, please come back. Action na Rick, wala itong paginutok sa mga salakyan sa may dalan Araneta kag dalan Gatuslao nga nag-connect sa may dalan Balesteros. Sini ang assessment kag evaluation sa Bacolod Traffic Authority Office o Conditao. Sa pag-upis naman sa Bacolod Night Market kahapon nga adlaw Biyernes. Sa pagpakigalong taton kay Dennis Perman, spokesperson sa Bitaw, parehas ng digutok ang Araneta kag Gatuslao Street. Smooth flowing actionary ang mga salakyan kag wala man sa congestion na kung paginutok. Yun pa ni Perman ni magluwas sa may dalan Lozuriaga nga meron sa pila ka mga market vendors nga naga-okupara o kung naga-plastar sila si mga balig actionary sa dalan. Suno kay Perma wala nila ginaprobahan ang night market sa may dalan Bonifacio sa may Central Market. Bagod man sa nagapadayon niya renovation sang merkado kag may mga portion sang dalan ang mayara sang mga construction materials. Ang night market sa may dalan Balesteros ang experimental pagid lamang kag ining patigayunon sa duha ka weekends, Hunyo 17, 18 kag 19 kag sa Hunyo 24, 25 kag magatako pa sa Hunyo 26. Aring tingog kag assessment sang Bitaw, si Dennis Perman, spokesperson sang Bitaw. Sa day 1, yesterday, sa night market, anong inyong observation, sir? Okay, ang sa night market, way man kami problema, hindi man nagro mong concern. Ang amon ang traffic lang, yung
wala man kung pinapangayo sang SP sa amon nga part sa comment namon kag sa ano, sa na sa makon ng dalan apektado. Wala man hindi man siya affected kay kita namon bot Araneta and Gatuslao Street daw gutok. Okay, I see. Smooth flowing ta, huwag congestion. Example lang siguro ito, siyempre may mga activity daya sa Luzuriaga Street, no? Mga vendors pala because of the Central Market nga renovation. So pero sa passage sa sasakyan sa along Gatuslao and along Araneta, makonect sa Balisteros daw ay kita problema. Na batian Sir Dennis Perman, spokesperson niya sa Bitaw. Balita gikan sa patrol ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Salamat gid Action Dale. Bauti gusto ko pan chimpo ko lang alang na gido. Ang dugang sila nga mga balita sang patrol naton, bantayan gid ha. Ang mga dalagko nga mga local reports, balita nasyonal. Sipad-siparo nina ni Action Marlon Hinevaya sa pagpangalagad niya dugay-dugay sa palatuntunan Action Firing Line. Magasunod man sa ato sa nga pagpangalagad ang Action Balita Evening Edition upod kay Action Andy Pensor Lisay. Upod diri sa ato nga mga patrola yun at reporter sila Action nga napalagad karon nga hapon, Action Artay Hupon, Action Albing Graba, Dale Salazar, back-to-back sa ato nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Opo diri sa atong technical partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, backup diri kay IT Expert, Action JM by Kin, dito naman sa transmitter Control Tower, sa Barangay Talok Sulad sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan ni Action, John Diaz, ang inyong regularang korman sa silinga palatuntunan, Action Report Afternoon Edition. Balik ini sa Lunas. Taray naman kita ya sa Action Night Patrol alas 9:30 tudtob alas 11. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagasiling. Salamat gid sa inyo pamamati. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.